sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio! Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga nagapanguna natin ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Bing liwat na paparahog sa executive order nga nagapalawig sa alert level 2 nga status sa syudad. Babae patay matapos nabungguan sang truck sa Mansilingan. Sa balita nasyonal, DOH nagklaro wala sang Omicron COVID-19 variant case sa Pilipinas. Pulis nga nagpatay sa mag-Iloy sa Tarlac sa nagligad gituig napatay sa sulod sang Bilibid. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga law, Webes, Disyembre 2, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Eden. Good morning, Philippines. And world. Daliling kaya nga akon, ang sungay sa akon nga face mask, gakwan. Gapadayaw. Charot. Abi ko aneng imo nga dulunggan nakakas. Ay, hindi man na. Oy, man. Hindi man? Ah, Amo na nadaan ang aton nga. kaya ang inyo ang nga face mask, ang mga higot na hindi ko nga higot mo pag liwat, no? Oh, may adjustable siya. Adjustable. Sige. Good morning mga ka-aksyon. Aton dira taga-monitor sa aton nga FB Live. May aga dira sa inyo. Share kita mga ka-aksyon sa aton sininga Facebook Live, okay? Yes. Good morning dira sa una gid diri gyapon no. Always every day, every morning. Milili Uligo. Oo, perte gid ang Sang kadlaw. ano gani? Sang Sa Tangub, Banis Cafe. sa Barangay Tangub. Good morning dira Yes. sa imo amigo. Kag Eden Aboso, good morning kuno Eden Aboso nga mistisa. Dra lang tayo daw hindi magka-Grammy ko nga duha ha. Mistisa gid sir. Sir, abi pa mahaw na basta do ikaw ang gapa ng Kuan ko na sa imo ang namin nga nga mistisa, guro nando kulang las gatas bla kay may kape bay nga mag-order kasi na kape. kulang sa gatas. Hindi mag-order ang kape so na ang kape mo ang ginambal niya mistisa lako na mo na bla. Amo na. Basilingon kuan na sa kape nga may gatas. Tinaguro kulang sa gatas. Mulo mistisahon lang ah. Hindi na bala pagsupuni daw lain-lain kay okay na na. Mulo mistisahon lang ah. Mulong Grabe ba? Kaya, Kung sa mga libat ba lang nga damo kwarta mo manok-manokon lang. amo na. Nintra po yung mga Ano kalayo ah. Nga, nintra po yung mga manok-manoko. Sakay. Ana Sinoro dira, Merry Christmas man sa imo. Carol Montoya, morning sa imo O ihada. ito bago ko lang kita, liwat ng comment si Ma'am Carol Montoya. At kay kuha na sako nga daan subong kay Ay, oo, galing. ara sa National Printing Office ti sako na sila kayo, no? Oo, galing. Anyway, but mapuli na di siya sa December, ah. Si ihada, no? Oh, May Kadwa pa na di man siya to. mapuli daw, wala pa bigyan na. May pa man to. Ha? May pa man to. Mayo pa kami gali kakitanay. Nagluluksa. Sige. Homa Lumena.
Kag kay mingo natong Torco Jongko. Good morning. Morning, Torks! Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, may aga dira sa imo sa Minnesota. Of course, kay Doc Matt Mayo. Yes, Good morning. my buddy. Sige, good morning. Sige, Aksyon Eden. Kay Ray Baryoga, good morning man. Kay Vicente Encarnacion Semiliano, may aga. Advance Merry Christmas ko no Padayon lang nag-monitor. Thank you so much. Kay Che Zamora, of course, may aga man. Kay Ma'am Yvonne Boucher, na salamat sa 200 stars, Action Boy. Yes, thank you, Good Miss morning, Yvonne. Kuno. Salamat, sa Ma'am Germany. Yvonne. Joabel Vargas Belio, may agaman. Kay Maria Luz Grijaldo Makunat. Tamyaw niya kuno bata niya nga nag-celebrate sang birthday today. Mary Joyce Makunat Benedicto, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yes, so may birthday ko kublas siya. Karon ko lang tamyawan ha. On Sige, air. sige ha. Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Nag-comment na si Ma'am Van Mayo. Hello, ma'am. Good morning. Oy, si Ma'am Jinky de Lagdon, nag-send man 200 stars. Thank you so much, Ma'am Yes, Jinky de thank you. Lagdon. Pag-greet niya, of course, Mr. B-Boy Villasor, sa Ma'am Star Mayon, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milili Oligo Lily King, Raymar Swatu, Imperial Alma Olegon, and Cirella Samar Aguilon. Salamat, kid. Melvin Peñafel, may agaman. Anong inambal ni Miss Van nga let's hear it be? Namot Sige. Basi ang ilan ni Doc nga ano, Nga nga greetings. Ginsendan ta kada ma'am. So, Ah, listening a okay. tape on air. Yes. kay Robert Roma, may aga man dira. Sige. Buli ko da kita naigid kita. Di ba puli man sa kuno oh? Kami preparation. Para sa election 2022. Yes. Amo na nga kuan na sa sako ina sila subong, ha? Kay Mark Jan Samal de Seva. Morning man dira sa imo kag ano ni subong sa Moises, gaba monitor subong sa Moises Padilla. Tamya yang Bulugan Brotherhood. Mabuhay. Ruby Fukihara dira sa Japan, may agaman. Sino ni nag-send Si Mike Jan. Oo. Oo. Thank you so much sa 75 stars. Oo, salamat gid. Keep Salamat. sending sa inyo mga stars mga ka-action. Kay parang December 2 pa lang tayo, no? Kasi base pa man lang makatipon-tipon kita sa damo-damo kag makapanghatag kita sa Christmas gift. Sang kaayuhan. Perfect. Ara nang utang mo ay 12 trillion na yun, ha? Nilo, grabe no. 5 trillion national budget. Pero napasar na. Napasar na. Pero gindo. 5.24 trillion national budget pesos. Pero utang tayo 12 trillion dollars. Yes. Simple lang. Simple lang. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpagawa na si Bacolod Mayor Vilio Junior Diaz sa Executive Order number 59 nga nagapalawig sa pagpatuman sa Alert Level 2 nga status sa siyudad sa Bacolod. Ini ang nag-umpisa Disyembre 1 tubtumin sa Disyembre 15 nasaad sa mando sa alkalde nga padayuno na pagpatuman sang tanan nga provision sang Executive Order 53 nga napit sa Nobyembre 14 sa idalom sa Alert Level 2. Bangod sila ang curfew patuman ng pisa alas 11 sang gabi, tubto alas 4 sang kagahon. Padaan ang pagpatuman sang modified liquor ban nga pagbaligya pag-inom sa alas 12 sang udto, tubto alas 10 sang gabi. Ginatugutan man ang intra-zonal kag interzonal travel pasulod kag gwa sa Bacolod. Ang mga Bacolod-bound passengers ang gina-require nga mag-presentar sang vaccination cards samtang ang mga unvaccinated ang kinanglan nga mag-presentar sang negative RT-PCR test results 72 oras antes sa pag-abot sa syudad. Nagapabili naman nga voluntaryo ang pagsuksos ng face shield sa mga pampubliko nga lugar. Naglabot naman sa 145,509 ang kaso ng COVID-19
sa Western Visayas matapos nadugangan sang 45 ka bagong nga kaso. Sa bagong nga kaso, Negros Occidental may 19, napulo naman sa Iloilo Province, 8 sa Bacolod City, 5 sa Iloilo City, Aklan, Antique, Capiz nga may tig-isa. Samtang 139 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 137,945 kag 35 bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,298. Samtang nanginatahuay naman ang 3 kadlaw nga bakunahan bayanihan sa bilog nga probinsya. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni NOCPO PIO Police Lieutenant Abigail Donasco nga generally peaceful ang paghatag sang libre nga bakuna sa mga pumuluyo sa sulod sa kagwa sang vaccination facilities gikan sa mga bando kag syudad sa probinsya. Suno pa kay Donasco, ginapatuman gid sa mga kapulisan ang minimum health standard protocol kag ang peace and order samtang paghatag sang libre nga bakuna sa mga pumuluyo. Naman ang Bacolod Traffic Authority Office sang redeployment sa traffic enforcers ilabi na sa Bayan sang downtown area sa bunga bulan sang Disyembre. Ini matapos nga ginapaabot na sang bitaw ang mabugat nga lakat sang trapiko sa bunga holiday season. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Kulanag tinalikdan nga semana nagmando ini sang realignment sa mga traffic enforcers kag ini nagapadayon tubtub karon. Ginehemplo man ni Kulanag nga may mga personnel nga na-assign sa towing nga nagabulig man sa pagdumala sa lakat sang trapiko. Ginatutukan sang bitaw ang downtown area ilabi na sa dalan Luzuriaga nga may ara sang may ginaubrang nga dalan. Sunod kay Kulanag, ang problema sa trapiko concern sang tanan kag hindi lang sa bitaw kun syudad kag ining mabatyagan ilabi na sa nagauswag nga nagauswag ang Bacolod. Patay ang isa ka babae matapos mamungguan sang truck ang nasakyan sini nga motorsiklo mga lasyeteng takna sang kagabi gid lamang sa may Mansilingan Road sa Banga Adela, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Ang biktima ang kilala kay Era Alintano, 26 anyos kag residente sa Barangay Abo, Banwa sang Murcia. Samtang ang driver sa truck amo si Joven Buenavides, 53 anyos sa Barangay Maylom, Siyudad sa Bago. Sunod ka Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla, base sa inisyal nga pagpangusisa, nagapundo si Alintano agud magbakal sang saging sa hinali nilang nabungguan sang truck nga ginamaneho naman ni Buenavides nga nagabiyahe gikan west padulong sa east nga direksyon. Duga pa ginhangagaw dala sa ospital si Alintano pang napatay, samtang preso naman sa custodial facility sa Police Station 7 si Buenavides. Natala naman ni pedalom sa drug test si Buenavides, sunod naman kay Bonilla. Ginkumpirma ni Calatrava Municipal Police Station Chief Police Major Robert Injapeng nga ginaligar nga miyembro sa New People's Army na patay kay Rolando Bustilo, isa ka barangay tanod sa Barangay Bugang, Banwa, Aboso, nga ginluthang tubtub mapatay tinalikdan nga Lunes sa sitio Minauyahan, Barangay Minautok, Banwa, Calatrava. Sunod kay Injape, base sa pagpangusisa sa mga kapulisan sa ka-witness, nagapakita nga matapos ginpatay ang biktima, nagpakilala pa mga tagluthang nga mga miyembro sa NPA. Ginalanta karon sa mga kapulisan ang posibilidad nga may kangtanan sa trabaho sinisad to bilang kafgu ang motibo sa pagpatay. Nagahanda na ang pinaka-miyembro sa simbahan sa italom sa Iglesia Filipina Independiente diri sa siyudad kag Bacolod kag probinsya sa natala na nga rally protesta nga pagkapangunahan sang bagong alyansang Makabayan Negros sa mabot nga Disyembre 10 sa komemorasyon sa ika-72 anyos nga International Human Rights Day. Suno kay IFI Bishop Virgilio Amihan, panawagan sa simbahan nga dulaon o kunya abolish ang NTF-ELCAC. Sa baylo, irichano ang budget sini sa ikayong lawas bilang sabat sa pandemya. Sa isla sang Negros, nagdangat na sa 76 ka mga persona ang biktima sa natawag summary killings. Rason nga nagpanawagan man sa obispo nga imbestigahan kag i-prosecute na ang mga nagapamatay sa mga human rights advocates nga biktima sang extrajudicial killings. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot naman sa 68,000 pesos nga balor sa inasuspetson Cebu na recover sa Bible operation ngayon patigayan sa Police Station 8 sa Purok NHA Phase 4, Barangay Pahanukoy kagabi. Ang nadagpan kilala kay Gerard Francisco Bayona, 37 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Sunod kay Police Station 8 Commander Major Jory Puerto, newly identified drug personality si Bayona, kag bungod sa mga reports nga nabatong ginapatigayan sa surveillance sa kapulisan kundiin na ibaloan nga may nagakadto nga customer para magbakal sa iligan nga droga kag kung kaisa sa balay man sining nagasuyop. Pahayag naman ni Kagawad Peter Noble yara sa drug watch list ng barangay si Bayona. Priso karon sa custodial facilities ng Police Station 8 ining si Bayona.
DOH nagklaro wala sang Omicron COVID variant sa Pilipinas. Samtang pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy sa Tarlac sa doon nagligad nga tuig, napatay sa sulod sang Bilibid. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon. Dira kay Joe kag Lulit de Alagdon sa Don Salvador Benedicto. Good morning, Karina Villaflor. Kag sa pamilya Apil dira, pamilya de Alagdon, pamilya Nagor. Good morning dira sa inyo, ha. Sige. Kay Lito Dayap kag Jory Nipomuceno. Kay Teacher Romela Ilustre Revelo. Good morning sa imo, Romela. Kag kay Cielo dira. Good morning, man, ha. Kag kay Athea Kim Riman, of course, Crucial Fulgencio Susana, mayong agaman. Kag ginatamyaw ko mangli sang happy birthday pro on air karon na basta hindi lang ko malipat karon bla sa kay Mary Grace Bandoquillo Alave, no? Mang aga and happy birthday sa imo, no? Sa on air karon na kundi ta malipat sa kay Mary Grace Bandoquillo Alave. Happy birthday, no?
Kaya Nerwin Sakmar, good morning man. Naga pangape samtang naga monitor, no? Kaga Marilo Camento. Sakay Yasikate Cardones, good morning sa imo ha. Congratulations daw ano ni sa man daw nag-nurse na ni sa balamon ha. Bagulan ni siya nag oath taking. Congratulations sa imo Yasikate Cardones, no? Kay Ma'am Luisa Luing Melos, may agaman, and sa kay Melchor Melos. Kay Eddie Laus, good morning sa imo. Gyapon kay Nanay Isabel sa gyapon, good morning man. Amigo da, Phil Alonso guys sa Tokyo, Japan, good morning man sa imo. Kay Noel Amar sa Canada, kay Roberto Wanbol Gallo, kag Madam Alma Alvarez Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Good morning man. Kay amigo ko man Romel Gallo ha. Mayang agaman sa imo. Sa kay Teresa Linaha Kayaw. Kag kay Virgil Ligaspi Coloso. Good morning man sa mga classmates ko nimo. Sa kay amigo ko da Jerry Butalon bala sa Sagasa, mayang agaman dira ano. Melinda and Melissa Cordero. Sa una makordero ni sila iban ni lalain na ni apelyido nila kiti sang mga classmate ko pa ni sila mo ng apelyido ti. Good morning dira sa inyo no kay kumari ko man Jean Barom kag kay pari ko Arlene Barom dira tanan sa Bago City. Sa mga katapo dira liwat sang Handumanan United Tricycle Drivers and Owners Association, may agagid mga hutuda dira members sa Barangay Handumanan. Good morning sa inyo. Kag sa may mga vendors natin dira sa Libertad Public Market, good morning man. Sa kay classmate ko man Marcy Rumbines Junio, may aga. And sa mga taga Don Jorge Araneta o Central Maaw, good morning dira sa inyo. Kag ang taga Maaw mismo Barangay Maaw, good morning man. Sa kay sa mga taga Aksyon naton dira sa taga Hinubaan, maayong aga kay amigo naton Awin Torres, good morning man. No? Kag kay Kagawad Melchor Baruca Rumbinas sang Barangay 1 dira sa may banwa sang Hinubaan, good morning man. Sige. Kag sino pa na di man? Sige. Karon na, may sap kita karon wala. Wala. Sa Kabiara karon sap. Pero sa kwan sa hotline pa karon, Sa no? hotline. Ikaw pwede man dugangan mo si imo eh. Sa aton di. Ang sapta. Oo. Ikaw, Alin nun lang alas 4 parang kumplito. pwede man na si Oo. Action Fred Di. ka, yaya na niya. Ha? Gabot na. Sige, gabot. Kay Dari Pastrana, good morning man from Barangay 5. Saan nga Barangay 5 man? Oo mo, lang ah. Feeling ko do sa Bacolod di ko nga Barangay 5 Ara na daw sa Ulunhan lang. Ay, nag-exit naman. Sa kay amigo naton dira Leo Talaban bala sa Barangay Manganoy sa Banwa Sala Castillana. Good morning dira sa inyo ha mga taga Barangay Manganoy. Galing kiti akon miga da napatay na to yung kapitan do sa si Kwan si Manang Nining Nicor nagtaliwa na to sa nagligad. Amo kuha man to sa mo monitor man to di sa mo. Perfect. Tapos nasukmatan niya ko na pirmi nga. Wala mo siya Why mo ko ginag-greet. gina-great na. Pero subong nag-greet mo na siya tani. Ano naman? Ay ito yung nag-greet ko. Gina-greet ko man siya. Nag-greet man siya. Galing Good. kiti, hindi bala pirmi. Nya kay sa ama lang ahad tani. So namin ito si Manang Nining ni Corno. So may she rest in peace. Yes. Sa good morning da sa kay migo ko boarding ni Cora, no? Sa may Barangay Manghanoy sa Banwasang La Castillana. Yes. Si- Mayor Mai, good morning. Yes, meron may mo ang migatan nito. Kita ko sa Facebook pero do. Sige lang Mo ginaya, masiling bilang kalma lang abansita. Kalma. Ito na. Hindi na kuan kay abansi kita. Abansi kita. Abansi. Muna pero may sa mga kuan bala sa mga
May mga reaction mo na. Kalma lang bala, pansita. Oh. Hindi magkuhan. Ha? Yes. Josette Begs. Hindi kompleto. Kabantog Enofre. Kabantog? Oo. Inofre. Good morning kuno sa tanan, sa lahat. Judania Sarmiento Puig Lazaro, maing aga man dira sa imo. Kumusta na, no? Mga taga-kuan sila makala land bank. Abi, share niyo nga ton sining live, please. Kay kinahanglan ta damo nga greetings, kay damo ta time mo. Damo ta time mag-greet. Galingin lang ulo ko sang kuan mo, sang sige lang. Andrea Huelar, good morning man. Ingat lang kami always. Always and forever. Teka labo ka mo na dan sa mga ang aton nga mga nagdugag sa aton nga mga commercial so do kalawig. Gani, amon gani ambal ko i-share nilang live para damo mag-greet kay damo ta time. May ara gani nga mga listeners kasi daw gaugtas na sila kay daw laban na commercial, abi ninyo kami gaugtas man gani. Sining ko kung gusto ko, ako yung adanya, bato ko yung balitay lang, tapos na matapos, kung bato ko na ya. Tiyanon ta kaya maninggabuhi sa ato. Commercial na saya, hindi na mapaiway, no? Yes. Okay na kita? Sige, standby na sa mga balita nasyonal. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30 sa detalye sang balita nasyonal. Ginklaro sang Department of Health nga wala pa sang na-detect ka kaso sang Omicron variant sang coronavirus sa Pilipinas. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pahayag angon sa sitwasyon karon sang 3 ka Pinoy nga gikan sa South Africa sa tuong Nobyembre 26 nga nagapaidalom sa home quarantine. Suno pa kay Vergere, ginaproseso pang masunod nga batch sang whole genome sequencing. Sigurado naman si Health Secretary Francisco Duque nga makasulod man sa Pilipinas ang Omicron variant ng COVID-19. Apang gipahayag ni Duque nga hindi issue kung makasulod kundi kung saan o makasulod. Ginhimo ni Duque ang pahayag matapos ginpamangkot ni Presidente Rodrigo Duterte kung may posibilidad nga makasulod sa pungsod ng bag-o nga variant nga ginisiling mas madasig nga makalalaton
Samtang aminado ang presidente nga makabalaka ang nasambit nga mutant kag kuntani mabatuan pa inisang bakuna. Suno pa sa presidente pinakamayo sa gihapon nga pamaagi agud malikawan ang Omicron among naandan nga mask, hugas kag iwas. Naka-quarantine na sa karon isa ka Pinoy nga bago lamang nagbalik sa Pilipinas gikan sa South Africa sa tunga sa pamahog sang Omicron variant. Ginpahag ni Bureau of Quarantine Deputy Director Roberto Salvador Jr. nga ang lalaki nga OFW ang naka-quarantine na sa siyudad kag wala sa sintomas ng COVID-19. Dunga pa ni Salvador, ginmando naman sa IATF ang koordinasyon sa BOQ sa DILG para matrace ang mga nagpauli alin sa mga apektado nga pungsod antes sa panagwa ang protocol sa Omicron. Patay na si Anay Police Senior Master Sergeant Janelle Nuezga nga imbolbado sa pagpatay sa mag-Iloy nga iatupad balay sa Tarlac sa Disyembre 2020. Ginkompirmar ni Bureau of Corrections spokesman Gabriel Chaclag nga napatay si Nuezga sa New Bilibid Prison Hospital. Gindeklarar nga patay si Nuezga alas 6:44 sang gabi Martes kag suno pa kay Chaclag, gindala si Nuezga nga ulas sang pangalibutan sa magkaupod niya nga preso sa NBP Hospital matapos magbatsyag inis ang pagkahilo. Wala pa nahibaloan kung anong ginkamatsa ni Nuezga kag nagpatigay na sa investigasyon sa posibilidad nga may natabo nga foul play. Ipakabay naman sa House Labor and Employment Committee sa Interagency Task Force nga suspendihon ang implementasyon sa duha ka resolusyon may angot sa mandatory vaccination sa mga online workers. Sa panel meeting, gitahag ni Committee Chairman Representative Eric Pineda nga magapadala sila sa sulat sa IATF para sa suspensyon sa Resolution 148B kag 149. Nasaad sa IATF Resolution 148B nga gina-require ang tanan nga establishmento kay employers sa publiko ug pribadong sektor nga pabakunahan ang tanan nga empleyado nga obligado sa on-site work. Ang mga empleyado nga hindi magpabakuna, hindi man pagkakason sa trabaho apang require nga magpaidalom sa RT-PCR test sa ilang kaugalingon nga gasto. Sa katapusan nga balita national, mahimo nga mag-adopt ang ruling party PDP laban nga ginapanganahan ni Energy Secretary Alfonso Cusi sang bagong kandidato para sa 2022 polls. Ining sabat ni Cabinet Secretary Carlo Nograles angon sa pamangkot kung anong masunod nga tikang para sa partido sa pag-atras ni Presidential Bet Senator Bongo sa nga federalismo ng dugong dakilang samahan party. Sino kay Nograles tungod nga wala na sa substitution, mapilitan ang partido mag-adopt apang mag-aagi pa ini sa pila kapag sinapol. Ingon mga tiyan ang aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Stand by sa Aksyon Report, second portion, upod Aksyon Fred Salanga. Balikan naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.